Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo subong nga hapon. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang mga kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 13 nagpositibo sa masobra 800 ka mga market vendors kag empleyado sa Bacolod nga gin-swab test. Banwas ang inubaan, COVID-free na sa sulod sa duha ka semana. Hospital Banwas ang Valladolid, himuon nga COVID-19 center. City Administrator sa Bacolod, nagpaatag ang City Health Officer, naka-leave lang sa tunga sang nagaginuha nga issue sa social media. Kag, saksihan ang Butterfly Garden sa isa ka retired professor sa Bagu City. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka osprey nga isa ka sa isang pispis ang gin-turnover kahapon sa Senro Binalbagan. Ang gin-turnover nga osprey, isa ka endemic species sang pispis, suno sa Environmental Management Bureau focal person sang City Environment and Natural Resources Office sang Cabancalan City nga si Forester Lucia Salazar. Kagabi, gin-turnover sang isa ka concerned citizen sa Senro ang nakita nga osprey gikan sa Sitio Naga, Barangay Biniquil sa Cabancalan City. Suno kay Salazar, ila gilayon gindalaman sa facility agud matatap sang maayo ang osprey nga hindi maayo makalakat kag maluya na. Ginatinguhaan anay sa karon nga maayo ang pispis antes inibuy-an sa kalasangan suno kay Salazar. Sa number 9, nagapabilin sa gihapon sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm nga Shoni, pero hindi na ini magadalas ang ulan sa area sang Visayas. Base sa pinakaulihi nga severe weather bulletin sa Pag-asa, yara na sa nasidlangan nga bahin sa Basco, Batanes ang bagyo nga may maximum sustained winds nga 85 o 85 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub 105 km per ora. Ginapaabot ang posible nga pagbaskog ni Shoni antes ini maglandfall sa extreme northern Luzon. Gani nagpapanaog sang tropical cyclone wind signal sa gihapon ng Pag-asa sa mga lugar nga malabyan sa ang bagyo. Magatugaman ini sa mabaskog nga balod sa eastern seaboard sa Visayas kag Mindanao. Ginapaandaman ang mga magagbay nga sakayan nga maghalong kun magpalawod. Ginapaabot nga magwa sa PAR si Shoni sa Biyernes. Wala naman sa may nakitaan ang Pag-asa nga iban nga weather system nga magasulod sa pungsod sini nga semana. Sa number 8, mga personnel sa Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative ang igapadala sa Oriental kag Occidental Mindoro para magbulig sa pagbalik sa supply sa kuryente sa amo nga mga probinsya. Ini ang sabat sa mga electric cooperatives sa Negros Occidental sa panawagan sa Philippine Rural Electric Cooperatives Association nga buligan gilayon mabalik ang supply ng kuryente sa mga probinsya nga lubos nga apektado sa super typhoon nga Rolly nga nag-igo sa Pilipinas. Duha ka semana ang 8 ka personnel sa Seneco kag 7 sa Noseco nga magatiner sa Mindoro para sa power restoration. Initanan ang kabahin sa Power Restoration Rapid Deployment nga programa sa gobyerno. Sa number 7, Vice Governor Jeffrey Ferrer, pinakamagranon nga miyembro sa Sanggunian Panlalawigan sa Negros Occidental. Ini ang base sa ilang statement of asset, liabilities and net worth sa 2019. Sa Ferrer ang may kabilugan nga net worth nga 106,538,000. Nagasunod sa iya si Board Member Rita Gatuslaw sa 5th District nga may net worth nga 35,790,000. Ikatatlo si Board Member Andrew Montiliban sa 3rd District nga may 24,330,000. Nagasunod si Sixto Teofilo Guanzon sa 2nd District nga may 16,386,600. Kag panglima, amo si Valentino Miguel Alonso sa 6th District nga may 15,345,596. Ang may pinakanubo nga net worth naman amo si Board Member Pocholo Yuvienco sa Sangguniang Kabataan nga may 370,000 nga net worth. Sa number 6, ginmando na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagbukas sa Provincial Park and Capital Lagoon.
Sa Sabado na magabukas ang lagoon nga sadto ginpasira bangod sang pandemya. Sunod sa gobernador, bukas ini para sa mga maga-jog o kunwalk, kag 50 lamang ang pwede matugutan sa sulod sang lagoon. 18 tubtob 65 anyos lamang ang pwede makasulod. May temperature check kasubong man may pag-log-in antes makasulod sa lagoon. Limitado naman sa 3 ka persona ang group exercise. Ang minimum health protocols ang ipatuman. Ang Safety and Security Division sang Kapitolyo ang magapasiguro sang pagpatuman sang pagsulundan. Sa number 5, Interagency Task Force ang Gihungan City nagsapol sa Regional IATF ang tumistoryahan kung paano mapunggan ang pagsaka sa mga kaso ng COVID-19 positive sa syudad. Na-record sa Gihungan City ang napulo sa 11 ka mga bago nga kaso ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental, isa ang sa syudad sang Dumaguete. Naglabot na sa 49 ang active cases sa syudad sang Gihungan kag may 3 na nga napatay sa COVID-19. Ang Gihungan amo may pinakamadamo nga kaso ng COVID-19 sa karon sa probinsya. Gani nakigsapol ng Local Interagency Task Force ang Gihungan City sa Regional IATF para matagaan sang igtalupangod ang nagasaka nga COVID-19 cases. Isa sa ila solusyon ang mga ipaidalom ang pila ka mga areas ng syudad sa granular lockdown agud malikawan ang paglaptas ng virus. Ang Negros Oriental ang may 372 na ka mga kasos ng COVID-19 kag 141 diri ang active cases. Sa number 4, Bacolod City Health Officer ang on leave lang. Iniapathag ni City Administrator M. Ang. Ini sa pihak sa mga nagaginuwa karon nga mga issue sa social media nga ginkakas sa iya pwesto si Bacolod City Health Officer Dr. Carmela Hensuli bangod sang akusasyon sang anomalya kag sa karon under investigation. Sa post sang Revolutionary Bacolod nga account, ang pag-require sang X-ray sa pagkuha sang travel pass ang nangin isa sa mga ugat sa pagkakas sa kay Hensuli sa pwesto. Pathag ni Ang, wala ginkakas sa pwesto si Hensoli. Nakalive siya gani ginbutang bilang officer in charge si Dr. Edwin Miraflor Jr. Dugang pa ni Ang, importante ang Health Office Department sa sininga panahon sang pandemya. Gani may gintalaan ang health officer. Si Hensoli ang magabalikman pagkatapos ng iyang leave sunod sa city administrator. Because the head is on leave. She filed a leave of absence. So naturally, basta ikaw ang head ng office, department head ka, and you are away for more than 3 days, somebody has to take over. Or kung on leave ka, you have to appoint, may gina-appoint nga OIC, especially now that we are in a public health emergency. Ba't mabalik pa siya, ma'am? Oh yeah. Mabalik siya. Sa number 3, gindugangan na sa Negros Occidental ang yasining hospital bed capacity para sa moderate kag serious COVID-19 patients. Ang Valladolid District Hospital ang magabukas sa Nobyembre 5 bilang isa ka COVID-19 center. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ini ang may 50-bed capacity kag nagakasayuran nga yara na sa karon sa 200 ang gintalan ang hospital beds sa probinsya para sa moderate kag serious COVID-19 patients. Dugang pa ni Diaz, ang ospital ang magabaton lamang sa pasyente nga may COVID-19 symptoms kag yadtong mga nagpositibo sa virus. Dapat antes pagadalon ang pasyente sa ospital, manawag anay sa ilang mga telephone numbers o kung para man sa safety sang tanan. Ang ospital sa Valladolid ang ikaduha na nga pasilidad sa gobyerno probinsyal nga gin-convert bilang COVID-19 center. Damlag pa na convert na ang 150-bed capacity sa Cadiz District Hospital bilang COVID-19 center. Because we tried to increase the bed capacity, which we did also in Cadiz. It's I think around 150, and then I think another 50 here. So the province can admit up to 200 beds. No, I'm just hoping that we will not find the need to use these beds. No. Sa number 2, banwasang hinubaan wala sa may record nga kaso ng COVID-19 sa nagligad nga duha ka semana. Syudad naman sa San Carlos ang ginabisuhan nga pabaskugon ang contact tracing. Ang detalye sa sininga report. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, wala na sa may record nga COVID-19 cases ang banwas sa hinubaan sa nagligad nga duha ka semana.
Ginreport man sa Don Salvador Benedicto nga humalin Oktubre 23, wala na sang kaso sang COVID nga na-record sa Banwa. Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, nga monitor nga inadlaw, naganubo ang kadamuon sang COVID cases sang probinsya kag nagalaong siya nga mangintayuyon ang trend. I hope this is the trend. I'm hoping that the LGUs of concern are constantly, doing tests, no? So we will know if really we have controlled the cases here in the province. Yara karon sa San Carlos City ang grupo ni Mel Feliciano sa pagbulig set-up sang Emergency Operations Center. Ang San Carlos base sa Octa Research ang ginkabig nga high-risk area bangod sang kadamuon sang caseload nga nagaka-record, attack rate kag hospitalization occupancy. Suno kay Lacson, iya na ginabisuhan si Mayor Renato Gustilo nga maghinyo sang suporta bahin sa contact tracing. Kung nga anangin kasubong ang sitwasyon sa San Carlos, suno kay Lacson, ini natungod sang hindi man pagseryoso sa pila ka individual sa COVID-19. One of the spreader actually is a doctor, no, who was not feeling well but went to office, attended some functions, and that to me is the cause of the number of government employees in San Carlos getting affected. So it's really complacency, not wearing of face masks, face shields. Naghinyo na sa suporta ang probinsya para sa mga testing kits. Samtang balik na sa masunod nga semana ang 5-day work week sa Kapitolyo Probinsyal. Ini kasunod man sang deklarasyon sa syudad sang Bacolod nga na-flatten na ang curve angot sa away kontra COVID-19. The provincial government decided on this because of the assurance that Bacolod has flattened the curve. So we feel safe already. Well, I feel safer. I hope I'm right. Ginpatuman ng 4-day work week para mapangapinan ang kaayong lawas kag malikawan ang paglaptas ng virus matapos magsaka ang kaso sa syudad sang Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, sama sobra 800 ka mga market vendors kag mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagatrabaho sa merkado nga ginpaidalom sa surveillance testing. 13 ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa madason nga semana, masobra 1,000 ka mga BHERTs ang ipaidalom man sa surveillance testing. Yaring report. 858 ka mga market vendors kag mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagapadulong sa merkado ang ginpaidalom sa surveillance testing. 13 sa ila ang nagpositibo sa COVID-19. 12 taga Bacolod, isa naman taga Baguio City. Sunod sa kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center sa Bacolod, 1.5% lamang ini sang total number sa mga nagpaswab. So katahom, no, naging consistent ang ato nga positivity rate. So sa subong sini nga naganubo ang kaso naton sa COVID sa Bacolod, ginapakita naton ang mga asymptomatic cases. Di ang asymptomatic cases, madakpan tanan sila paagi sa surveillance testing nga ginobrata. Sunod sa Executive Director kag City Administrator sa Bacolod nga si M. Ang, sa piyak sang mass testing nga ginahimo sa syudad, padayon nga nangin manubo ang COVID-19 positive sa Bacolod. Gani nagapakita lamang ini nga under control na ang COVID cases. Ini sa piyak sa mga isyu nga ginahaboy batok sa LGU nga manubo ang numero sa COVID-19 positive sa Bacolod bangod wala sang may ginatest. Contrary to some people spreading fake news on social media, nga ang rason kuno nga naganubo ang aton cases is because we are not testing. Well, I'm sorry to disappoint them, but instead of stopping testing, actually naga-mass testing pagidya ang city because we continue the surveillance testing. Sige kita. Sunod sa cluster head on markets nga si Ernie Pineda, makabig nga compliant na ang halos tanan sa sektor sang merkado. Sa madason nga semana, igasunod naman ang masobra 1,000 ka mga Barangay Health Emergency Response Team o kun BHERTs. Pagkatapos nila, amo naman ang sa sektor sang public transportation nga ilagin sapol sining hapon. Pati ang mga yara sa food delivery services magapaidalo man sa surveillance testing. Tungod may mga direct contact na sila, damo nga tawo ang permi ang makomunikar nila. Ang amo nga dako ang kinanglanon surveillance testing sila. Ang mga food deliveries, ang mga taxi drivers, no? So amo na siya ang mga target naman nato nga i-surveillance testing. Dugang pa sa mga opisyal sa Bacolod, 28 na tanan ka mga barangay sa karon ang makabig nga COVID-free sa sulod sang duha ka semana.
Kag sa Good Vibes, isa ka retired professor ang mayara sa 84 ka butterfly species sa iya sininga garden. Aton bisitahon kaupod si Marcian Muico. Isa ang 74 anyos nga si Romana de los Reyes sa Macabig Ultimate Plantita. Ang iya ugsaran, gin-convert niya na sa flower garden nga masami ginadagsa man sang mga butterfly o kun alibangbang. Nahimo naman gani ini nga butterfly garden. Suno kay de los Reyes nga isa ka retired professor kag anay director sang Institute of Philippine Culture sang Ateneo de Manila University. Sadto pa mahilig na siya sa mga tanom o galing iya gid ginsugdan tanom sang mga bulak ang iya ugsaran sang siya ang may nakita nga alibangbang nga iya gid nagustuhan. My interest in butterfly was triggered when in 2012, I think, I saw a golden birdwing resting on my camoning plant. I saw a golden birdwing resting there, and that got me interested in butterflies. And from then on, I started looking for their host plants, where they will lay their eggs, and I also started looking for nectaring plants, plants with flowering plants, which can provide the nectar that we need. Sugod sadto, suno kay de los Reyes, naglabot na sa 84 ka species ang butterfly ang nagagwa sulod sa iya garden. Wala niya ini ginakurong sa net, kundi iya luyag nga masulhay nga makalupad ang mga alibangbang. Iya lang nga ginatipigan ng mga itlog sang alibangbang kag ginasagod tubtob mangin fully developed butterfly. I have the host plants, and then if they lay their eggs there, I look for the larva or the caterpillar, and then I bring it inside the house, put it in a container, and then I rear it, and after the larva, then they develop a pupa, and then they emerge. And then when they emerge, I release them again back to the garden. Ang pag-maintain sang butterfly garden ang hindi lang para sa iya kalingawan, kundi nakabulig man ini suno kay de los Reyes sa iya ay kaayong lawas ilabi na karon nga may pandemic. They always say that the garden will give you peace of mind, will help you, help both your body and your mind to be healthy. So essentially, that also kept me going in gardening. Magluwas ini siyang may mga nakilalaman nga mga bag-o nga mga abyan bangod sa iya pagkahilig sa mga alibangbang. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Barb ka namin kada isa sa aton, may kinaiya siya yung way kung paano siya ka-get through sa sininga pandemic. Like sa retired professor, iya yung butterflies. Mingha, in fairness, butterflies siya makalilingaw gid man sa paglupad pa lang. Colors nga nagkalain-lain. Di ba? Sang gagmay ta. Laot ang butterfly. Kung nagkalamo ako na sang lagas ng butterfly kani Barb. But sa iya kita po Barb, iban nga butterflies ginabutang sa net, iya ginabayaan niya lang gwa sulod lang sa garden niya. Kanami kay do amo to ganing hambal niya, amo ning form of relaxation niya sa tunga sang pandemic. Dili siya nagkuha sang iya nga relaxation sa mga fears niya sa tunga sang pandemic. Pagtulog mo pa lang ning okay na. Kag amo yadto ang mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag syempre dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.